Ginbombahan sang Israel kag Estados Unidos ang Amerika ang building sa sudad sang Qom kung sa di negatibo ng mga opisyal sang Iran agud kung tani magpili sa ila bagong Supreme Leader. Ginkompirma ini sang Tasnim News Agency nga affiliated sa Islamic Revolutionary Guard Corps. Magluwas sa mga atake sunod sa ahensya nagpangbomba man ang US kag Israel sa compound sa Tehran nga nahamtang sa former parliament building sa diin mayara man sang assembly. Nagagwa sa reports nga ang target sang atake among formal session sang Assembly of Experts. Sa idalom sang konstitusyon sang Iran, ang Assembly of Experts among clerical body nga may katungtanan sa pag-appoint sa Supreme Leader. May 88 ka miyembro ang council, apang hindi pa sabong klaro kung pilang yara sa building sang tion nga nagbomba ang US kag Israel. Hindi pa matag sumong kung anok kadako nga damage ang nabilin. Matandaan nga napatay si Supreme Leader Al-Khamenei kag halos 50 ka senior Iranian officials sa pagpang-atake sang US kag Israel sang weekend.